Maayong adlaw. Ako si Lawrence Axel Dichoson. Kagyari, pagabasahon kong tula ang ginsulat ni Montinola Hill. Ang ginatawag aswang. Pa! Matunog ang lupok nga napukaw sa malinong namon nga kagabihon. Nagpalupok sang paltik si Enon, ang bana ni Rosa. May aswang kuno nga nagapahog sa iya asawa. Aswang! Kwakda! Balaan ko nga ara kalanda sa palibot! Singgita ni Enon sa kilid kudal nga nagatunga sa amon kag sa ila balay. Pa! Nagtagring sa dulunggan ni nanay ang iya singgitan. Ha? Anong ginahambal niya? Nakita ang aswang? Hindi, nay Ginahambal niya nga ang aswang ara pa sa palibot. Wala pa kahalin. Dayon ko pa athag. Baw, kung natabo kung tani, malaba gid ang sungad ni nanay ka maglupad pa kadto sa pihak balay.